Hashtag cancel Korea. Pero pihuon ta. Antes ta mag-hashtag, hashtag. Pihuon ta kay budlay na. Hashtag cancel South Korea. Indi na pag-ihilabti ang pihak to. Kay basi kon girahon kita. Gani antes naman ta manglaygay, dalamulay, mangnamyaw anay kita. Mina, Iloilo. Mayong adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Amo to ang trending hashtag cancel Korea. Kay ngaa, ginaaway nila ang mga Pilipino. Ginahambalan nila nga mga uneducated, ugly, dark, monkey. Okay lang kamo? Basi taas ang hilanat niyo. Gani isa-isahon ta ang mga komentar ninyo. Una, uneducated. Di bala, mga Korean, sa Pilipinas nagaeskwela? Mga tutor ninyo, mga Pilipino, para kabalo kamo mag-English. Tapos hambalon ninyo, uneducated. Okay lang kamo? Basi may trangkaso kamo. Kaduha, issue sang pagwapa-gwapa, pagwapo-gwapo. Unahon tang mga Pilipina. Miss Universe. Anong qualifications ang pagwapa-gwapa? Sin-o ang ara pirmi sa top 20? Top 10, di bala, Pilipina? Koreana diin? Indi makita. Ginapabugal nyo gid ang mga Koreana, kay ti gwapa, maputi. Pero ano? Boobs, plastic. Ilong, plastic. Lips, plastic. Ano ginapabugal niyo? Puros plastic. Mga Pilipina, morena. Hindi itom. Morena, pero original na iya. Mga lalaki, basta hindi kamo kaubos ang sinamo nyo, hindi kamo katantan, hampang ko ina. Basta lalaki. Ginahambalan nyo mga Pilipino law-ay, maitom, daw amo. Wala kamo kabalo nga mga Pilipino saboroso, mananam, manamit. Ano ginapabugal nyo, mga Koreano? Sa tuod-tuod lang, kimchi lang ang namit sa inyo. Mga Koreano, gwapo, taas, maputi. Pero ano, ang talong, gagming, kis-a, putsyong. Murion. Te, proud gid kamo? Sus, mauya mo sa mga Pilipino. Dagko kargadang Pilipino. Try nyo. Gani, nugay-an nyo kami mga Koreano, Koreana. Nugay-an nyo kami. Kay wala kamo kabalo nga kami mga Pilipino, handa panginpatyan ang amon pagka-Pilipino. Gloria, Gloria, Gloria. Gani, mga Koreana, pila? Palukpon tang plastic nyong titi. Mga Koreano, pila? Pangsirkumon ta kamo, mga murion kamo. Hala, san gani kamo kapanghugas mga pitsukoykoy nyo? Nanghikay pa kamo?